COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules. Pet sa 19 na kita karon, no? Sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sininagasigabong frequency, ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo, sa malabutan sa aton sininga pagwaragwag. Sa tanan nga nagapamati na sa radyo kaangay sini nga radyo nga normal nga radyo nga pwede maliso, no? You have the freedom nga magpili kung anong inyong siniiya nga pamatian. Ang radyo nga poderoso nga hasta subongi ang radyo despite of the technologies and communication kag magapabilin sa aton sini nga mga puloy-an. So sa tanan nga malabutanan sa aton sini nga paguragwag sa 630 kHz, 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Hello and good afternoon. Sa tanan nga mga miyembro ng pamilya, labi na gid sa kay nanay kag kay tatay.
Ara na kamo dira sa tanan nga mga nagapamati na ho, nagapwesto na. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ang inyo alagad si Miss Jazz. Siyempre, sa hindi malabutan sa aton si paguragwag, hello and good afternoon sa mga nagapamati dira pinaagi sa aton siniiya nga official website, ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa ang aton nga local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Sa mga Bacoleños kaligranse dira, hello and good afternoon. Sa mga ara na dira karon nagapamati ay ho, no, pinaagi sa aton siniiya nga live audio streaming ngayong hapon lang gid. And of course, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga naga-enjoy pinaagi sa ila sini nga cellphone, mga kabombo. Kinanglan aton sini nga mga cellphone niya well-equipped kag embedded ang Bombo mobile app, mga kabombo. Wherever you are, whatever you are doing, no? Ang cellphone subong niya hindi na niya sila nga luxury. It is already needed, no? Sa aton siniiya nga communication, mga kabombo. So kinanglan ang aton sini nga cellphone embedded ang Bombo mobile app. Naka-download na kamo sang Bombo mobile app, mga kabombo. Aber download na kamo agud nga ma-enjoy ninyo ang aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa sa aton sini Facebook Live. Hello and good afternoon sa tanan dira nga nagalantaw sa aton sini Facebook Live. Ming hapon lang gid sa inyo, mga kabombo, no? Ara na kamo dira sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki nga naga Facebook Live. Dugay-dugay aton nga pagabasahon ng inyo siniiya nga mga mensahe. Kaya diri sa aton palatuntunan kahapon lamang the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pwede kita maka bulubasa-basa sa inyo siniiya nga mga greetings, maka relax ka mo dira at the same time, no? Kaya kinanglan gina naton every day, no? Ang pinaka-importante subong aton sini nga mental health. So during the day, every day, kinanglan may ara kita sa panahon nga maka ulo-unwind kita, mga kabombo, no? Kag tunga-tunga sang sining adlaw ang kahapon lamang ara gid. DJ Jessie, ang imo siniiya nga mental health, no? Kita ko si DJ Jessie always kay kun may time lang makaulo-unwind gid, maka-travel, samtang nga nagaserbisyo sa ibang nga tawo naga-travel, no? Kanami mga kabombo, no? Para nga ang aton siniiya nga sanity, no? Kinanglan level kay kon i-focus na lang aton siniiya nga panumduman tagipusoon ang aton si pagpangabuhi sa pag-atubang, sa paghibalo, sa pagbatsyag sang kahadlok nga tugas sang pandemic COVID-19. Baw kundi no, hindi gid manami ina nga mangindulot sa aton, mga kabombo. So good vibes kinanglan makapamati kamo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang samtang pahigad anay, no, ang aton siniiya iban pagid nga mga responsibilidad, makaulo-unwind bala, no, maka-relax sa makadali kay at least ang aton siniiya nga focus, no, ma-divert, mga kabombo, no, para nga daw hindi man kita matamaan sa mga kabugat nga ginaatubang naton every day, especially in the midst of the pandemic. And of course, ara dira yang aton sini nga pagpangamuyo, no, always amo na siya yang aton sini number 1 gid nga taming instrumento agud nga makapakigbato kita sa sining dulot sang COVID-19. So ara na kamo dira, mga kabombo, no? By the way, sa sining nga hapon may pagabasaw naman kita nga kasaysayan. Ang aton sining nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Cynthia. No, si Cynthia is 49 years old. No, si Cynthia
ang aton sininga letter sender, 49 years old sang Victoria City. Daw katime katimely sang kasaysayan nga iga paambit diri ni Cynthia. No, may kang tanan ini sa iya sininga husband. Ang husband niya nga isa ka mekaniko, mga kabombo. Ti kon mekaniko gani ara, no, may mga customers, may ginakadtuan nga balay, no, may ginakumpuni nga mga gubada. Ti syempre may ginaatubang nga naglain-lain nga tawo, mga kabombo, no. So ang problema karon ni Cynthia kay daw nagapakatig-a ang iya sini nga bana nga magpa-vaccine. Isiling ko timing gini ang kasaysayan ni Cynthia, 49 anyos, kung may ara sila nga daan sa duwa ka mga kabataan, no? Dira sa may syudad sa Victorias, no? Sa mga taga Victoria City, ang inyo siniiyang Kasimanwa. Although nga si Cynthia, no, ang iya siniiyang nga ngalan kag address, ang iya sininga ngalan niya, ano lang niya, ng alias. Pagdogin, lain niya man ni ang iya sininga address, no? So, we just don't know kung ano gid taga-diin gini si Cynthia, pero ang ginbutang niya di is Victoria City. Mga kabombo, no? Although nga ti alias man lang ini, nagsuno pa sa iya, hindi man amugid ni ang iya siniya nga true identity. Subot silingon, ang iya lamang sining true to life story among aton siniya nga gina after diri. So pwede man sana siling ko na gani, no, kung magpadala ka mo sa inyo si makasaysayan, mga kabombo, pwede gid, no, kung may kunahuya ka mo or may gina ano pag kamo dira abi, may gina uluulik ginatago-tago pa abi kaga you're not ready yet, no, nga hatag ang inyong sininga matudtod nga ngalan ka address, wa ay gina problema, alias lang pwede gid, code name. Pero ang importante mga kabombo, no, nga true to life story ini, no, real story sa inyong siniya nga kabuhi. Okay na kita dira mga kabombo? Ati sige. May theme song man gani si Cynthia, 49 years old sa Victoria City. Pero siling ko, sige lang Cynthia, kay si Miss Jazz na ni ang mag-uluamba. No, kaya hindi kita pwede makapabati, no? Kinanglan ang aton diri iya nga exclusive lamang kita diri, mga kabombo, sa inyo siniya nga theme song sa inyo sini nga kabuhi, ang ambahanon sa inyo sini kabuhi, pinaagi lamang sa aton siniya nga Bombo Music Festival playlists. Iniya safe kita diri mga kabombo. Wahay gid problema. So kung ara kamo dira kag gusto ninyo iya nga magpadalaman sa kasaysayan, o pili kamo sa playlist sa aton sini nga Bombo Music Festival para nga mangin inyo sini nga soundtrack. Pero kung alang-alang gid kag gusto nyo gid ang inyo sini iya nga paborito nga ambahanon nga wala sa Bombo Music Festival, just like before, nga libre naman kita magpabati, no? Si Miss Jazz na lang ang mag-ulo amba-amba. Okay lang na? Ti sige. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag ko lang ti sa aton si Masuki, ari ang ehemplo sa aton sini nga playlist ginapabugal sang Bombo Music Festival. Ginapabugal gid ni naton nga produkto sang Bombo Music Festival 2019. Ang ambahanon nga ginatiguluhan, ikaw, akon, you are mine. Nami, no? Of course, isa ka love song. Gin-compose ni Mr. Joven Brehildo. Kagin interpret ni Michelle Calleja. Katahom sa siniyambahanon. Broken, scattered into pieces. Then you came into my life and you held me in your arms. When you're here with me, everything seems right. You gave me the reason to start. You love me with all of your heart.
Without much ado mga kabombo, ari ang aton sinipambukas nga bahanon, You Are Mine by Joven Brehildo, interpreted by Michelle Calleja. Scattered into pieces. Then you came into my life and you held me in your arms. When you're here with me, everything seems alright. You gave me the reason to start. You love me with all of your heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine. Until the end of time. I was scared to fall in love, 'cause I just cry again. But you gave me the reason to start loving you with all of my heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine. Until the end of time, you shone your light on me. You gave me wings for flying free forever. Together. Until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Right here inside my heart, you are mine. Until the end of time. Until the end of time. Until the end of time. You are There you have it mga kabombo. Ba katahom-tahom gid no? You Are Mine, produkto sang Bombo Music Festival 2019. Ginapabugal tagid kay
kaugalingon nato niya ang paindis-indis sa pag-compose ng mga beautiful original songs. No? Gin-compose ni Mr. Joven Brehildo, gin-interpret ni Michelle Calieja. Kataho mga kabombo, no? Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine until the end of time. Kanami nga klase sang love song mga kabombo, no? So para gid ito sa inyo, you are mine, ikaw, akon, ako para sa inyo. No, diri? Aton sa mini pagserbisyo, two-way process ini mo, no? Ara ka mo dira, ari kami diri sa pagserbisyo sa inyo. Samtang ginaserbisyohan kamo namon, ara lang kamo dira para may serbisyohan kami. You are mine, and I am yours. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Kung kamo mayroon man sa humilidad, kaangay sila, pwede gid, no? Compose na kamo nga daan, no? Endless ni akon sining pag-invite. Compose na kamo nga daan na good nga kung magbalik gid man ang aton si Bombo Music Festival, kung wala na ang COVID, mabalik na kita sa normal, kag magbalik na aton si paindis-indis kada tuig, no? At least ready na with beautiful original lyrics and melody, mga kabombo. Ang ining ambahanon ginadedicate ko sa aton siniiyang nga mga suki gidira ho, sa aton sini nga mga tagpalamati, nagalantaw sa Facebook Live, nagalantaw sa YouTube channel, ilabi na gid sa kay Isabel Cantila. Sili nga, Miss Jazz, good afternoon. Ginahulat ko gid ang imo programa, samtang nagapanglaba ako. More power to your program and God bless. Imakon mo na, no? Amo niya ang amo ni ang bentaha, no? Kay kompleto. No? Samtang may radyo, makapamati ang dalunggan. Kung may Facebook Live kita, kag may YouTube channel, no? Pwede kita kalantaw. So si Isabel Cantila, samtang nga ginahulat or nagapanglaba, ginahulat na gid ka nagapamati gid sa mga programa naton diri, kag ang aton sini specifically ang aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, no? Si Ma'am Norma Alvarez, no, ginadedicate ko man kay Ma'am Norma Alvarez ang ining ambahanon, You Are Mine. Ma'am Norma Alvarez, good afternoon. Miss Jazz, ginahulat ko gid pamatian kahapon lamang nimo. Please greet Inday Rogeline Alvarez kag Mark Garcia. God bless you. God bless you too, Ma'am Norma Alvarez. Good afternoon lang dira sa kay Inday Rogeline Alvarez, no? Kag Mark Garcia. Sige. Si Ray, Ray Jill Mambatak. Hi, Miss Jazz. Good afternoon. Ray Jill, good afternoon sa imo. Abigail Marinas, as always, dira sa may Makati, ang aton siniiya nga avid listener every day. Avid listener, avid watcher sa YouTube channel, mga kabombo. Si Perlan Dorado, Miss Jazz, good afternoon. Si Rachel Mambatak, good afternoon, Miss Jazz. Shout out sa kay Raylene Dindo Mambatak kag Regine Faith Mambatak. Thank you, Miss Jazz, always listening from Silay City. Ara man si JD Arcan. Mayong hapon si imo JD Arcan, Miss Jazz. Mayong hapon sa tanan watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Wow, dira sa may Jeddah, Saudi Arabia ho. Ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga suki. Kalakip na dira si JD Arcan, no, sang Saudi Arabia. Nagalantaw gid subong via YouTube channel. JD Arcan, good afternoon. Ma'am Juvie Sargent, Ma'am Juvie Sarge Amodente dira naman sa may New Zealand, ang aton sininga Bombo International Correspondent. Silinga, good day, Miss Just watching with you.
no? So ginadedicate ko to ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon ang You Are Mine, no, pinaagi sa aton siniiya nga pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival sa tanan naton nga mga suki sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati ara pagigo sa aton sini nga Facebook Live ho si Carl Alfred Sola Hamandre. Good afternoon sa imo, Carl. Sila nga, have you watched the movie Encanto, Miss Jazz? The main character, the family name is Madrigal. Really? Ati, sige. Thank you so much. Si Lisa Canson, good afternoon. Listening to you while busy making simple wedding cake. Wow, si Lisa Canson niya. Ang isa to ginay, nagapanglaba. No, samtang nga nagapanglaba, nagapamati, ka nagalantaw sa aton sining nga Facebook Live ka YouTube channel. Si Lisa Canson naman niya, samtang nga nagahimo sang wedding cake. No, nagalantaw ka nagpamati, pinaagi sa aton sining nga YouTube channel. Jillian Lucatin watching from Bata. Good afternoon sa imo, Jillian. Ati, sige. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, pila lang na sa aton siniiya nga mga kabombo nga ginadedicate ko gid, no? Ang ining aton siniiya matahom nga mabahanon produkto sang Bombo Music Festival, ang You Are Mine. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdo, magabalik ang aton sini nga palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules, no? Petsa 19 na kita karon sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton sini mga pinalangga nga mga palamati diraho? Abe, mag-ulo-unwind na kita. Antes pa man sa aton sini nga sulat sa sini nga hapon, mga kabombo, ari anay ang aton sini iyang pagpanumbalik sa makadali, no, sa isa ka pinanid sa maragta sa aton sini iyang kalibutan. This time kadto kita sa world history, mga kabombo, no? Ang aton sini nga kadtuan, this time lagaw kita sa isa ka Nordic island country. When we say Nordic island country, dira ina sa North Atlantic Ocean, mga kabombo, no? Kag sparsely populated country ini sa kontinente sang Europa, mga kabombo. Kadto kita sa Iceland, kay ang ining aton siniiyang world history, mga kabombo, angot ini sa isa ka tradisyon sang mga Icelanders, mga kabombo, no? Kay subong nga adlaw, Petsa 19 sa bulan sang Enero. Natuon ini subong mga kabombo ang ila sini nga tradisyon nga hilikoton. Kanami bala ni nga hilikoton, no, sang mga taga Iceland. Ang isa ka Nordic island country sa North Atlantic Ocean nga Iceland, mga kabombo, no? Gamay lang gini nga background sa bahin sang Iceland. Dira sa may Europe. Ang iya sini iya nga capital city kag ang iya sini iya nga at the same time largest city amo ini ang Reykjavik. Ang Reykjavik amo ini ang capital city sang Iceland. At least may ara na kita sang naibaluan, mga kabombo, no? Wala labot sang aton sini paglagaw sa nagligad nga Christmas and New Year around the world. Reykjavik amo ang capital city sang Iceland. Kag sa sini
nga pungsod mga kabombo, isa ka Nordic island country sa Europa, may ginahiwat sila na tuon subong nga adlaw, Enero 19. Ining adlaw sang mga bana. Kanami, no? Dito sa Iceland, may ara sila sang duha ka mga importante holiday gina dito sa ila mga kabombo. Ang ining ginatawag nila nga Man's Day ukon sa Icelandic nila nga official language. Amo ni siya ang Bundadagur, no? Ang Bundadagur. Amo ni panuwag nila sa ila siniya nga official language nga Icelandic. Amo ni siya ang Man's Day ukon adlaw sa mga bana. No, may ara pagid sila sang Woman's Day nga ginatawag nila nga Kuno Dagur, no? Ang Kuno Dagur ukon Woman's Day, mga kabombo, na fall naman ina iya sa lain nga petsa at the same time. Pero nagasundanay lang ini sila mga kabombo, no? When we say Husband's Day, amo ini ang paghatag sang appreciation sang mga Icelander sa ila sini nga mga bana, no? Sa mga asawa dito, mga kabombo, nagapatigayan sila sang Bundadagur activity. Kag ining Bundadagur activity, mga kabombo, natuon man ini sa isa nila sa bahin sa ila sining kalendaryo, ang Icelandic calendar nila, mga kabombo, natuon ini sa ila sining winter month. When we say winter month dito sa island, sa tunga-tunga ini sang January, no? Mid-January to mid-February. Base sa Icelandic calendar sang mga Icelanders dito sa Iceland. So sa ila siniiya nga winter month, ginatawag na nila nga Puri. No, amo ning ila siniiya nga bulan ang Puri. Nga amo ni ang ikaapat nga winter month nila from mid-January to mid-February base sa ila sini nga Icelandic nga calendar. So sa subong nga adlaw, mga kabombo, ang ini nga adlaw no tanan nga mga asawa nagapatigayon sang pag-appreciate sa ila sini nga mga bana. Ang ginatawag nga Bundadagur, mga kabombo, no? Ginalutuan nilang ila sini nga mga banda. Kag ila sini iya nga traditional celebration days o sundan pag ini sa ila sini nga Woman's Day. No, ang ila sini nga Man's Day nga Bundadagur sa ila sini pagtawag, kag ang Woman's Day amo naman ini iya ang Kuno Dagur. Ang first day sa ila sini nga Guwa, no? Parte naman sa Icelandic calendar. Guwa ang bulan kung sa diin ginahiwat ang Woman's Day o kung ang Kuno Dagur kung sa diin ang mga bana amo naman niya ang nag-appreciate sa ila sining asawa sa mga kababaynhan. Pero subong adlaw natuon ang ini nga Man's Day o kung ang Husband's Day nga ginatawag nila nga Bundadagur sa ila sining nga bulan nga ginatawag Pori. Nga amo naman iya ang winter month dito sa Iceland, mga kabombo. Isa ka traditional celebration nga mga inadlaw dito sa Iceland, kag ginedeterminar ini sa nasiling na naton sa ila sining Icelandic calendar. So sa subong natuon ang ini nga pag-celebrate no sang Bundadagur subong nga adlaw Enero 19. Man's Day was traditionally dedicated to the master of the house, no? Kung diri sa aton, amo ni sila ang padre de pamilya, master of the house or farm. Kay kalabanan na didto ang ila siniya sang una sa Iceland, no? Ang ila siniya nga mga kalalakinhan ng mga bana nagatrabaho sa mga kaumhan. So, ang ila sini nga master of the house, ang ila sini nga bana, kalabanan nagatrabaho sa mga farms nila. That is why ang Bundadagur sa pagtawag sa ila sini official language nga Icelandic, amo ini ang Farmer's Day, mga kabombo.
Hati isang una adlaw sa mga kalalakinhan Farmers Day, nagaluto na sila mga kabombo. Ang tanan nga mga asawa may pangluto, no? Kabahin na diri ang mga kasapatan. Kagkalabanan da may ulo nga ginaluto para sa ila siniya. Ulo sang kanding, kaiban pagid nga mga kasapatan. Agod nga nanging kabahin ini sang ila siniya nga pag-celebrate sang Bunda Dagur ukon ang Farmers Day, and that is today dito sa Iceland. Nagsugod ini sa tong 1864, no? Pinaagi sa isa ka pumuluyo dito nga si suno pa sa kay John Arnason, mga kabombo. No, sa iya siniya nga libro nga Folk Tales ang ini nga libro ni John Arnason, amo ang naga-istorya sang kung ano ang mga klase sang ila sini nga activities sa mga adlaw sa Bunda Dagur ukon sa Farmers Day, mga kabombo, no? Kag kalabanan ang ini nga kafiestahan sa amo nga adlaw, ang ila sini nga mga kababaynhan amo ang nagaserbe, ang ila sini nga mga asawa especially amo ang nagaserbe sa ila sini nga mga bana. Kag naging kabahin ini sang culture, no, sa bahin sang mga Icelanders. Kag pagadas na naman ini sang hatag naman niya sang pagserbisyo sa mga asawa, mga kabombo sa Kunodagur or the Women's Day dito naman iya sa Iceland. Grabe, no? Kag subong nga adlaw although nga according sa government sang Iceland, medyo apektado man ang ila siniya nga pag-celebrate bangod kay ti may COVID man ang mga pumuloy dito nagapagarman nagsuno gani sa Iceland government dito mga kabombo, ang ila siniya nga celebration medyo ginpulo pahigad, no? Sa sulod lamang sa ila sini nga balay naga-celebrate ang ini nga mga katawhan, labi na gid ang asawa sa sulod sang panimalay nagaluto para sa iya sini nga bana, kag mga kabataan naga-celebrate upod sa bugos nga pamilya. Sa sini nga adlaw sa 4th winter month, mid-January to mid-February, suno sa Icelandic calendar, no? Ang Bunda Dagur ukon Husband's Day ukon Farmers Day, mga kabombo. Tani may ara man kita diri sa Pilipinas, no? Nga ang aton siniya nga mga bana bala ataga naton sang pasidungog. Although may ara kita Father's Day, no? Worldwide ini nga gina-celebrate ang Father's Day, at the same time Mother's Day. So do amo-amo man although nga ti lain ang ila siniya nga date subong, no, January 19, no, gina-celebrate subong ang Bunda Dagur Day o kunang Husband's Day, mga kabombo. By the way, good afternoon sa kay Henry Uy. Si Henry Uy nagalantaw gid subong dira sa may Purok Cadena de Amor sa may Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Henry Uy, good afternoon. Subong man si Johnny Rick Bautista ngayong hapon lang gid. Sa tanan nga nagapamati sa imo program, good afternoon Johnny Rick Bautista. Kagasubo man sa kay Bay Life. Good day, Miss Jazz. Shout out sa kay nanay ko, gagapatuyo gid. Samtang nga nagapamati sa imo programa. Sa Lozada family, thank you so much and good afternoon. Sa kay Mami Mate, Maria Teresa Montaño, good afternoon sa imo, Mami Mate. Nagalantaw kag naga-enjoy sang Facebook Live si Mami Mateo. Subo man si Jen Delicano Inderes. Good afternoon sa imo, Jen.
kag Miles Acuña Castillon. Good afternoon. Always listening to your program. Kompleto ang adlaw ko pag makalantaw ako pero kung hindi ko makapamati, hindi kompleto ang akon adlaw. Wow. Salamat, no? Miles Acuña Castillon. Salamat gid. God bless you. More power, Miss Jazz. Salamat gid, Miles, no? Kag it's good to note bala nga makahatag kita iya sang inspirasyon sa inyo for completing your day, no? And it's because man sa inyo siniiya nga mga kasaysayan. Subuman si Zoraide Nieves Falurina. Good afternoon dira sa may Mabalacat, Pampanga. Good afternoon. Zinaida Sobiate. Good afternoon sa imo, Zinaida Sobiate. Arnel Mendoza, mayang hapon, Miss Jazz. Watching from Pampanga. Makalingaw ang inyo sininga mga programa, mga drama. Nagalantaw gid ako permi sa inyo sining mga programa. Arnel Mendoza, dira sa may Pampanga. At sige, salamat gid sa mga nagpadala diri sa ila siniiya nga mga sulat. Si Jillian Lucatin, watching from Bata. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Iyari na kita karon sa aton sinipinaka main menu. Pero antes pa man, magabuya kita na sa pila ka mga pahanumdom, no? Magabalik ang aton sinipalatuntunan kapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang
Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, good afternoon lang dila sa kay Sir Scorpion Red, no? Sa kay Sir Ferdy, ang aton siniiyang Bombo International Correspondent. Sir Ferdy, thank you so much for always supporting and watching. Si Mami Mate Amuman, si Marites Encontro Valdez Amuman. Good afternoon, Miss Jazz, watching from Barangay Concepcion, Talisay City. Ang Encontro family and of course, Defensora family, no? Dila sa may Talisay City. Sa kay Ninay Jean Amuyot, gapamati gid sa Subong, pinaagi sa kay Ma'am Maria Teresa Montaño, sa kay Mami Mate. Philippine Standard Time, sa nasiling ko na mga 34 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na kita mga kabombo sa aton siniiyang main menu, ang inyong siniiyang mga kasaysayan. Sa sining hapon, sa nasiling ko ng aton sining letter sender, nagapakilala lamang sa kay Cynthia. Cynthia is 49 years old, sang Victoria City. Ang kasaysay ni Cynthia, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kay sa mga tagpalamati, sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Cynthia. I'm 49 years old, kag-ari ako diri sa may Victoria City. Pero sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, yari ang akon siniiya nga matudtuod nga identity, ang akon si matudtuod nga ngalan, edad kag address, palihog lang ihinago. Miss Jazz, nagpadala ako sa akong sinikasaysayan, agud nga makapautwas man ako sang akong sinikaron nga problema sa akong siningabana. Hindi ko lang paghihinambit ang akong sininga ang ngalan sang bana ko, Miss Jazz, pero yari, open parenthesis, ang ngalan sa iya siningabana, ang real name sa iya siniyang husband, no? Miss Jazz, ang akong siningabana kag ako, may ara kami sang duha ka mga kabataan. Ang amon sininga mga kabataan, Miss Jazz, mga huben pa. Ang kamagulangan ko, lalaki, kag ang kamanghuran ko, babae. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, hindi man sa daw gina underestimate ko ang bana ko, ha. Pero, sang una, sa nagapangaluyag pa lang niyang akon siningabana sa akon, may ara ako ya, Miss Jazz, sang boyfriend. Kag amo gito yang akon sininganalwihagan. Bao o galing kay ang bana ko, Miss Jazz, perti giniya ka matinik sa chicks kung sa Tagalog pa. Ang akon sininga boyfriend, bao daw na sa lisihan niya pa ya, Miss Jazz. Ang boyfriend ko sadto, balaan mo, Miss Jazz, nang sa nagka-boyfriend ako, medyo may edad-edad na ko kay ti. Ang akon si maginikanan, pero tigit ka estrikto. Ang akon si nga amay, especially. Sunod sa akon si iya nga mga ginikanan, kinanglan tapuson gidnamo ng amon si iya nga pag-eskwela. Kay bangod sang kapigaduhon, kinanglan unahon gidnamo ng amon pag-eskwela. Ti ina, Miss Jazz, ya, sabat kong akon si boyfriend sang okay nang akon si amay sang ara balang sigurado na nga makagraduate na kami sa amon si nga pag-eskwela, especially ako, Miss Jazz, kay hindi man sa pagpabugal sa amon si nga mag-ululutod daw ako malang masaligan nila kay hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz. Nangin top student man ako sa amon siniyang batch. Sang time nga nagka-boyfriend ako, Miss Jazz, medyo daw na manul bali ako Miss Jazz, eh. Kag ang ini nga akon siniya nga boyfriend,
masako man sadto. Sang time nga daw medyo masako siya. Diri kag naglalain ko sa amon sining relasyon, daw nag-rebel ako sa boyfriend ko. Kay pamatyagan kuya daw hindi na ako ang iya sini nga priority. Kaya first boyfriend ko, syempre, ang akon sini EMS Jazz nga luyag sa amon sining relasyon. Bali, ako gidya ang priority kay amo na iyang akon sini nga pananawan sa ginatawag balang nobyahanay. Ti first time ko, ti kinanglan niya dapat ya nami ba na Miss Jazz ang amon sinidalagan sa amon sining relasyon. Pero bangod kay ang boyfriend ko naman sadto, nagapangita man sang trabaho kag masako sa pag-apply. Di daw nabatyagan ko bala Miss Jazz nga daw wala na ako ginahatagan sang nagakaigo nga panahon sang akon siniiya nga nobyo. Di bangod kay ang akon siniiya nga isa pagid ka manog pangaluyag. Pertigidya ka dasig. Pertigidya ka matinik sa chicks bala Miss Jazz. Amo na ang rason nga daw hambal nga nasa lisihan siya. Kag ako naman niya, medyo sala-sala ko manis akoon ko ni. Kay daw papansin ako sa boyfriend ko, KSP ako that time. Tigin atubang ko ning akon isa ka manog pangaluyag. Akon sin isa ka manog pangaluyag sa nasiling ko na dasigon. Kag-abi mo Miss Jazz, hindi man sa pagpabugal. Ngati, apisar nga amo lang tong amon siniiya nga pangabuhi sadto, ginapabugal man kuya sa akon si maginikanan. Nga maalam ako, kag nakagraduate ako, ugaling Miss Jazz daw natagan ko sila sang kahuyanan that time. Kay sang time nga daw naga-rebel ako sa ako sing nobyo kay kulang ako sa pansin kag daw wala na ako ginatagan sa nagakaigong panahon sang nobyo ko. Nga mo gid siyang naluyagan ko that time. Ti naglalain gid ko. Ti ini naman yang isa ko ka manog pangaluyag. Daw gingrabya ang opportunity Miss Jazz. Ti kung kaisa nagahibi ako na sa iya sa pagpanugid. Sa malipot nga pulong Miss Jazz, naglabot sa punto nga ti nangin mahuyang ako sa amuto nga panahon. Kagdasig ining akon siniiya nga manog pangaluyag nga isa. Natabo kami Miss Jazz. Kisama lang to nga natabo kami. Kag amugid ang nangirason ko nga grabe ang issue sa amon sini nga duha ka magpamilya, labi na gid sa pamilya sang boyfriend ko kay ti okay naman sila para sa akon. Kag ang akon si maginikanan nga super strict apang ginatagaan ako that time sang ligwa nga maka-experience man sang boyfriend-girlfriend relationship. Nakibot gid sa akon Miss Jazz, grabe gid ang ila sing pagpangakig sa akon. Daw nakabatsyag silang sang desperation sa akon Miss Jazz. Kay nga ako no nga ang ila sini nga ginapabugal nga bata. Nagbusong nga wala pa iya nakasal. Isa mo to nga panahon Miss Jazz, naglalain man ko hinulsol man ako. Ugaling kay ti ulihin na ang tanan. Kag medyo ang akon sini nga boyfriend ti sa ulihin istoryahanay kami. Grabe man ang hilibion ko kay ti siya Miss Jazz ang akon sininaluyagan. Pero gin-explicar ko man sa iya nga amo na nga wala mo na kuya ginahatagan sa nagakaigo nga panahon, wala mo na kuya kadtuan sa balay nga ti first boyfriend ko Miss Jazz with all the expectations bala sa isa ka lalaki kay ti first time ko first ko nga relationship. Isa mo to nga panahon Miss Jazz, daw ginuyugid ang bugos namon iyang pamilya. Ang pamilya ko, pamilya sang boyfriend ko, kag ang pamilya man sining nagpabusong sa akon. Ti wala na kami Miss Jazz sa may mahimo pa. Agod nga hindi madugangan ang amon si kahuyanan. Kay grabe gid ang kahuyanan nga gindulot sila sa
mga pamilya, 3 tanang ka mga pamilya ni Miss Jazz. Ang akon ay sa ka-boyfriend ko nga, abi nila, kami nagidyang magadayunay kay first boyfriend ko. Siyempre, luyag-luyagi ko Miss Jazz mo. Kagula naman kuya sang may ginapangita nga iban, kay ti amo ni siya ang gusto ko nga lalaki nga pamanahon. O galing kay amo ning natabo sa akon, kag amo nang ginasiling bala Miss Jazz nga ulihi na, sa ulihi ang paghinulsol. Mayo man ining ako si Manug Pangaluyag Miss Jazz, kay ti wala niya man ko gin pabayan. Grabe man ang kaluyag niya sa akon. Tigin tindugan niya ko Miss Jazz. Sa malipot nga pulong ginkasal kami, nga medyo mahambal ko hawot-hawot. Ang akon siniiya nga nangin desisyon kag ang akon siniginabatsyag kay ti lain niya ang akon siniluyagan. O galing kay ti ginpakita man sa akon siniiya nga nangin bana sang ulihi. Gaamo na ni subong akon sini nga bana. Ang iya sini nga pagkaseryoso, ang iya sini nga pagkaresponsable man. Sa nasiling ko na Miss Jazz, ang akon sini nga bana isa ini siya ka mekaniko. Ang akon bana, in fairness Miss Jazz, mapisan ini siya. May pinanilagan, kag damo ini siya Miss Jazz ang kliyente. Amo ni ang iya sining abilidad nga tanda ini siya Miss Jazz mang company sang mga appliances. Kag kun ano pa dira, ginapatawag lang na siya Miss Jazz sang wala pa ang COVID. Damo na gini siya kliyente Miss Jazz, no? Kaangay man sa iban sa nagka-COVID, apektado man ang amon siya pagpangabuhi. Hasta na lang Miss Jazz nga ti nangin issue ni karon. Samtang ginasulat ko ini Miss Jazz ang pagpabakuna, no? By the way, timing good, no? Thank you so much sa Bacolod City Government. No, may ginpatigayan sila sa isa ka universities, University of Negros Occidental Recoletos, free nga pagpangbakuna, no? Para sa mga empleyado kay estudyante man dira, sa mga spouse and children. Thank you so much, dear angels, no? Ti booster kita mga kabombo, no? Kag amo ina ang aton siniiya nga adlaw-adlaw nga tanan nga ginalabi diri nga dapat magpabakuna gid kita. Ti amo ni balik kita kay Cynthia, no? Ginlabay ko lang na, no? Miss Jazz, ang time na to nga nangin issue na ang pagpabakuna. Kag dira mismo kami nakabati sa Bombo Radyo kay avid listener gid kami. Sang una, nabatian ko na niyang bana ko nga siling niya hindi ko na balaya solve sa vaccination. Dira kami Miss Jazz daw nagka-conflict when it comes sa amon sining nga stand sang bana ko. Kinsa nagsugod na ang ining vaccination drive, labi na gid diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental sa Kabugusan, no? Ti ako Miss Jazz, hindi ko wala gid problema sa akon. Kag in fact sang time nga gin panglista na kami sa amon siniiya nga barangay nga magpabakuna na. Ara gid ko dayon niya Miss Jazz sa pabakuna gid ko. Apisar nga ang issue sang amon sini nga magpag-asawahay sang bana ko. Kung kaisa gani Miss Jazz nang itunaan ni siya sang amon sini pag-ilinaway mo. Kay ang stand sang bana ko nga kung pwede pamalangya nga hindi ka magpabakuna kay ano ang imo sinimuon niya amligan mo lang imo kaugalingon. Plus pangadaan kay ang ako si bana Miss Jazz may issue ni sa iya sini nga health. Medyo sang una may history ni siya, nakaangkon ni siya sang TB, pero since ang tuberculosis siya curable naman, tina-cure na ini siya Miss Jazz. Pero from time to time nagaubo pa ni siya Miss Jazz kay syempre ang iya sining nature sa iya trabaho mekaniko. Ti mulo daw budlay bala Miss Jazz kung kaisa ginaubo na siya. Ti ginambalan ko gina siya, gina-explikaran ko gina siya nga kinanglan gid naton nga magpabakuna. To the point bala Miss Jazz nga nag-ilinaway kami ni sang bana ko.
Ginabalan ko siya nga para sa aton siniiya nga kagalingon, sa aton sini nga mga kabataan. Huben pang aton si mga kabataan, bisan ganing amon sini mga kabataan, Miss Jazz. Wala ginamon niya pa sayang-sayang. Kay especially ang kamagulangan namon nga bata nga lalaki. Gusto na akong kaisa maglululagaw lang dira sa amon tupad balay. Bisan sa tupad balay kung kaisa wala akong ginapasugtan. Kay gusto ko nga ambligan ang amon siniiya nga ikayang lawas. Ang akon sining sulat, Miss Jazz, natuon gid iniya sa issue sa tunga namon sang banak ko. Kay ako supporter gid sang pagpabakuna ang banak ko baw katig-agi dya, Miss Jazz. Samtang ginasulat ko ini, nagalain niyang buot ko sa iya. Kay ti ako Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, tapos nako. Kagahulat na lang ko sa akon sining nga booster. Ang bana ko, Miss Jazz, ni isa wala pagid. Ti kung kaisa, imbes nga nami ang amon sining nga modo nga duwa, tapos ihambalon niya na dayon nga ti, daw ginasipon ka man, daw ginatangkaso ka man, siling mo, ang pabakuna, ayuhon ka na, kag hindi ka magtangkaso or magsipon. Ti siling ko, hindi man niya 100% Miss Jazz, nga ti, ang pagpabakuna makapaiway sa aton sa mga balitian kaangay sina. Pero at least Miss Jazz, may ibato kita. Amo ginang akon si ginahambal sa banak ko nga may ibato kita ya. Kay nangin sentro ina sang pagtuon sa bugos sa kalibutan. Ambal pa sang banak ko gana Miss Jazz, daw ginahuluhampangan lang kita iya. Daw ginahimo kita bala Miss Jazz nga ginipig. Kay kadamo man kuno gani sa mga nagkalamatay nga bakunado man. Kaya ato Miss Jazz, kalabanan to sa prangka nga sugilanon sa nabatian ko sa inyo man dira sa Bombo. Kag sa naibaluan ko, kalabanan to Miss Jazz, may mga issue na sa ila sini nga health. Nga daw naulihi na balang tanan kag dugay na daw problemado gid sila kag in and out sila sa hospital. Ti gina-explikaran ko na siya Miss Jazz nga kinanglan magpabakuna ka na. Plus pasubong nga ti may ara kita sang policy nga kinanglan ang tanan makapabakuna gid. Kay nationwide, worldwide ina Miss Jazz. Pero ang bana ko Miss Jazz, baw katig-agid sang ulo. Yung kaisa, ginadala ko na lang Miss Jazz sa pagpangamuyo ko. Nga siling ko, kabay pa ubayan ang bana ko. From time to time, Miss Jazz, may nagapanuktok sa amon balay pangita na sa iya kay sa nasiling ko na mayo ni tanda ni nga mekaniko ang bana ko. Ginambala na siya nga napatawag lang na siya Miss Jazz mo. Especially sang naghalog-halog naman abi ang aton siniiya nga sitwasyon bangod sang pandemic. Ginapatawag lang na siya Miss Jazz kag ginakadtuan niya lang na. Gina-remind ko na siya, mas maayo nga bakunado ikaw. Kay may ginaiatubang ka nga iban nga tao, expose ikaw. Ang iya ginaipanindugan, Miss Jazz, sa masami among iya siniiya nga hambal sa akon. Kaya amo na lang na Miss Jazz, sa ginahimo ko subong ginapangamuyuan ko na lang gina siya. Nga pila ka adlaw makamarasmas siya nga kinahanglan niya gid ang magpabakuna. Bisan ang iya sinigani Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ang mga ginikanan niya naghambal gid sa akon nga encourage ko gid ang banak ko nga magpabakuna. Kay may ara sila Miss Jazz nga utod sang banak ko nga nagtaliwan bangod kay wala man nakapabakuna. Ti isang time to Miss Jazz ginusar ko na nga issue sa banak ko. Lantawa ang imo siniiya nga magulang. Yati lantawa mo blang magulang ko halin sang una ya daw agil ilo na iya kay ti grabe magpanigarilyo, niwang-niwang. Daw ginapaabot naman lang nagani namon niya nga amo nang madangtan niya. Kaya makon mo na Miss Jazz kung ano siya ka tig-akag mangita ginasaya sang rason. Di amo na Miss Jazz sa karon ng akon siniya ginapangamuyo na lang gid nga makamarasmas ang akon sini nga bana
kag pila ka adlaw makapabakuna siya. O kaisa Miss Jazz ang akon siniiya nga pagpamati sa Bombo sa mga balita nyo dira. Nagatutok gid ko kay ti isa niya ang akon si Bana nga ehemplo nga hindi magpabakuna. Kag kun makabati ko da sa inyo siniiya nga mga report kung ginatalakay ninyo ang ini nga issue Miss Jazz, nagasabat gid ko na. Pero ginaamdaman ko kung magsabat ko, wala ang bana ko. Kaya nagapangakig na siya. Kag nagalabot na sa punto yung nga nagailinaway kami sang bana ko. Miss Jazz, anong buhaton ko sa bana ko man? Nagsulat ako agod nga makapulo pa utwas. Kag agod man bala Miss Jazz nga ti manginkuaan man sa leksyon kay inspirasyon sang iban sa imo sini nga mga maukod nga mga tagpalamati. Palihog katagi ako sa Ligay and tagpadala si Cynthia, 49 years old, sang Victoria City. Si Joanne Lastiere Torrejas Jansen, nagalantaw dira sa may Palawan. Wow. Good afternoon sa imo Joanne. No, sa aton sininga Facebook Live. Joanne Lastiere Torrejas Jansen, no? Dira sa may Palawan galantaw. Good afternoon gid sa imo. Subuman ni Jenny Granada, Miss Jazz, greet ko lang. Happy listening kay Ligaya Gunse sang La Castellana, Negros Occidental, kapamati sa imo programa kahapon lamang. Subuman si Fernando Luzuriaga. Good afternoon. No? Si Fernando Luzuriaga is watching from the Bangkok, Thailand. Good afternoon sa imo Fernando Luzuriaga. Kag sa mga Filipino communities naton dira sa may Bangkok, Thailand. Don't forget to share the good news sa Fernando sa iban pagidira nga ti wala pa nakahibalo nga pwede na sila makapamati, makalantaw, maka-enjoy sa ila siniya nga nadak-an nga programa diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Labi na gid sa mga Bacolianos kag Negrense dira, no? Pwede mo gid ma-share ang good news, no? Sa imo Fernando Luzuriaga or sa kay Feli Laos. By the way, si Feli Laos gali ni, no? Fernando Luzuriaga, good afternoon. Si Feli Laos ang taga Bangkok, Thailand. I'm so sorry. Do naglapaw ang akong si panulungan, panulukan, no? Feli Laos, good afternoon. Dira sa may Bangkok, Thailand. Good afternoon gid sa imo ha. Feli, don't forget to share the good news sa mga Filipino communities dira. Vivian Sumaria Tonyakaw, good afternoon. Thank you so much Vivian. Baw, salamat gid. Kanami man sa imo siniyang mensahe ba? Makatalandog balatsagon. Baw. Maria Tita Rendon, good afternoon. Sa duwa ko nga makabataan nga gaobra sa amon balay. Thank you, Ged. No? Kag subuman, Regina Agustin, Noim Depon, San Quezon City. Good afternoon. Well, sa imo Cynthia, sa aton siniya nga letter sender sa sininga hapon, no? Sindo da makarelate. No, may ara pa subong despite sa mga nagakatabo subong sa aton sini nga palibot. Kag isa ini diri ka nagapanguna nga issue sa Bombo Radio, no? Ang paghatag sa ninyo sang ihibalo angot sa pagpabakuna nga makahatag sa aton sang kaayuhan, no? Sa kabugusan nga aton siniya nga ikaang lawas, no, sa pag-atubang naton sa sininga pandemya, no? In the midst of the pandemic, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, wala gid sang wala kami nagkulang, no, sa pag-educate, no, sa pag dayday sa inyo with our mga guests diri, mga resource person naton from the national government, no, sa mga nagakaigo kag mga agencies labi na gid sa aton sa Department of Health, mga espesyalista, doctors, etc. No, para lang gid nga matagan kita sang mapa-intiende sa aton, no,
ang kaimportante sang vaccination labi na gid sa subong kay ti may ara na sang mga bag-o nga mga naga-mutate ang virus, no? May mga bag-o na nga mga variants mga kabombo, no? So medyo dulo delikado kon may ara subong ati ang panibagong nga variant kabudlay kay madali maglapta kag madali maglaton, no? Sa iban. So kinahanglan may ara kita sang taming, no, dira, no? So diri sa bombo, suno paghani sa kay Cynthia ngati kun makapamati siya sa aton sini nga issue, nagasabat gid siya. Kay isa siya sa mga makarelate gid bangod sa iya sini nga bana. Well, Cynthia, no, insakto ginahimo mo. From time to time hambalon mo gid ang bana mo. No, kung pwede pa lang iya nga bisan nagapinangakig da siya. No, bisan kung kaisa daw plaka kanaya nga sulit-sulit sa pag-remind sa iya. No, as a wife, it is really your responsibility, no, to remind your husband na kinahanglan magpabakuna na gid siya, no? Sa insakto lang nga pamaagi, not to the point ba lang nga ilinaway ka mo? No, hindi manami nga ti amo na awayan yung gid, no? Basi bala, no? Eventually kon maglala ang inyo siningang sitwasyon bangod lang ni sa issue sa bakuna. Di kundi daw ka pierde ka mo, no? So kinanglan sa imo, Cynthia, on your part, no? Intindihon mo lang ang bana mo, anay. Kag kon mag-remind ka sa iya, magpa-intindi ka sa iya, no, kinanglan sa insakto lang ka pamaagi. You know what, sa pag-asawahay, no, kinanglan sakto ginahambal sa mga mangin-alamon, no, labi na sa research when it comes to how to have a successful marriage, no. Kadto kita sa isa pagin nga issue nga kinanglan nakitaan diri nato, no. Diri sa kapon lamang ang isa diri sa aton sinipirmi nga ginatouch, no, ginatandog ang pag-asawahay, no. May ginabuyan kita diri sa masami nga mga tips on how to have a happy and successful marriage, no. Sana siling ko na gani, it takes two to tango sa pag-asaway amo man na, no. Hindi pwede isa lang gid, no. One way lang, it should be two ways, no? Duha ka mo na iya dapat, although isa na lang ka mo, kay tigin isa ka mo, pinaagi sa pagkasal, sagrado nga marriage rites during wedding. Pero, kinanglan niya, duha ka mo na iya ang binuligay, no? Sa dala sa inyong sining relasyon bilang mag-asawa. Kag isa na dira, especially during mga heated nga mga discussions, no, like for example nagka-conflict kamo kaangay ni Cynthia kanya sini nga bana nga nagabangig sila sa ila sini panindugan when it comes to vaccination, no. Kay si Cynthia gusto ya kag supporter sang pagbabakuna, ang iya sini nga bana ya hindi. Si Cynthia, sana siling ko na gani, pwede mo na iya nga hindi ka mo mag-ilinaway. Kaya siling ko gani, eventually, basi bala bangod amo lang ni nga issue ya, magkalabogra sa inyo siling nga relasyon, ba hindi gid, no? Sa pag-asawahay kinanglan niya, kung ang isaya daw ara sa peak sa iya siling nga kaakig. Okay, natural man lang na, no? Nobody's perfect, even relationships. Hindi man perfect, no? Ang pag-asawahay, wala sa ginatawag perfect nga marriage, no? Pero, pwede ginae maistoryahan. Sana siling ko na gani, Cynthia, kung ang imo sini nga bana, ara sa peak sang inyo sini nga diskusyonan da, pagbayluhan da sa mga panindugan, ikaw na lang yung asawa nga ikaw ang naka-intsyende, no? Bana mo yati strong sa iya sini panindugan mo, no? Ikaw ang asawa kinanglan, ikaw da magpakanubo ng anay, no? Sa imo, Cynthia, ang ara na daang sa imo ang ano bala ang ginatawag nga liave, no? Sa imo ang liave, Cynthia. Kag sana siling mo nagani ginapangamuyuan mo ang imo sa bana. Yes, that's good. And that's very good, no? Kaya there's power in prayer, no? Sa pag-asaway, dapat siya naga-binuligay, naga-intsendihanay, naga-suportahanay,
kag dapat no sana sining ko na gani para nga maangko na ginatawag sa successful marriage despite sa mga pagtilaw nga nagaalabot sa aton siniiya nga relasyon bilang mag-asawa sa bugos nga pamilya kinanglan ara sa tunga no ang Dios no when God is at the center of our marriage no malampuwasan naton initanan nga mga pagtilaw bisan mauyog-uyog da gamay bangod sa mga like for example sa kay Cynthia kang banan niya naga ilinaway sila bisan amo na pero kon may pag inintindihanay may forgive no forgiveness isa na sa mga ano naton mga ingredients no to have a successful marriage ang forgive sa isa ka isa no so Cynthia ikaw na lang ana intindi sa bana mo kag hindi nyo gid pag-ialaw hambang lun mo gid ang bana mo nga hindi nyo pag-ialaw nga mangintunaan ini no sang hindi na kamoya sa pakanay, no? To the point nga kabulagay ka mo, bangod lang sang sini nga issue sang vaccination. Hindi. Cynthia, it's good nga ginpautwas mo din ang imo nga problema. Pero since ikaw nga naka-intindi ka, ikaw man ang asawa, no? Intindihan na lang gid ana ang imo nga bana. Pero i-remind mo siya from time to time, no nga kinanglan niya gid it is his responsibility also, no? Bilang padre de pamilya, nga amligan niya iya sini nga kaugalingon. Kay kon ala siya sa gwa, no? Ma-expose siya, kag magpauli siya, kamo nga pamilya ang at stake man. So, ipa-intindi mo na siya sa adlaw-adlaw nga tanan. In a subtle way, bala nga hindi kamo ya mag-ilinaway to the point nga ti magbinulagay kamo. Hindi naman manami, no? So, keep on lang gid sa imo siniiya nga paghimo dira nga pagpangamuyo sa imong sini nga husband nga kabayad pa nga marasma siya ka maka-intindi sa pila ka adlaw kag amo na ang panahon nga ti kabay pa nga marasmasan siya kag makapabakuna na siya no for the sake of himself and for you as his family. Cynthia, salamat gid. Si Cynthia is from Victoria City, 49 years old. Although hindi ni amo ang iya siniyang matudtod nga ngalan ari sa dalom ang iya sini nga true identity, no? Kung kamo mayara man sa makasaysayan ka angay sini ba medyo timely gid kag mainit-init iniya nga issue, no? Kung kamo may mga eksperyensya ka angay sini pwede nyo gid paambit diri no sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani ibutang sa aton siniiyang Facebook page, no? I-private message hindi gana sa inbox. Kag pwede man idiretso sa FB Messenger ni Miss Jazz. Salamat gid Cynthia kag sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati ula na kita sang panahon. But before that, ari anay aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Ginahulat man isang tanan, no? They are jotting it down, no, sa aton sining mga tagpalamati. Kaging kuha ko ni sa Book of Psalm, chapter 25, verse 5. Mga kabombo. Wala lagi kita sang may padulungan pa sa tunga sang pandemya. Daw na exhaust na naton tanan nga mga resources, pabakuna, etc. po sa gihapon, no, nagalala. Ang aton diri ginapangayo subong ya divine intervention, no? Kung isa kita nga magpangamuyo, kita pangamuyuan naton ang aton siniiya nga pungsod ang bugos na kalibutan. Kung adlaw-adlaw nga tanan pangamuyuan naton, no? Magaisa kita by prayer kag diri sa bombo may ara kita nga ginapatigayon ina, no? Mga kabombo, in the midst of the pandemic may orasyon imperata kita. So ang aton sini nga ang aton sini nga taming sa karon, no? Kay na-exhaust na naton, nahimo na naton ang tanan-tanan. We are observing the social distancing, mga kabombo, the minimum health protocols. Gainom kita sang mga supplements, vitamins, nakapabakuna kita, tanan-tanan, pero sa gihapon, ang kaso nagataas.
Ti amo na lang subong aton sin iya ma-realize ta nga ang Dios na lang gid ang aton si dalaganan, no? God, Lord, please, we need your divine intervention. Sa Psalm 25:5 na gasiling, guide me in your truth and teach me, for you are God, my Savior. And my hope is in you all day long. Kung sa aton lang ko kaisa, no, daw nagakadulaan kita sa paglaom. Pero since nga kabataan kita sa Diyos, we are professing that we are children of God, gina-exercise tang aton sa pagka kabataan sa Diyos, ti amo ni, kung nga aga kabit kita, ga-hang on kita, bangod sang hope, bangod sang paglaom, bangod sang aton pagtuo sa aton si dako-dako nga Dios. Our God, our Savior, no? Mga kabombo. So more pagid nga pagpangamuyo to give us inner peace and inner joy, give us the wisdom kung paano naton initanan paga ato bangon, no? Kay wala nagikita sa may mahimo nga pinaka-ultimate gid ang pagtugyan sa Dios. Although nga we have been doing our very best, no, our part, no, as the citizens of this world, inahimo taman ang tanan. Pero sa subong yan, Lord, we need your divine intervention. Please heal our land. Lord, please heal our land. Kaya kado kakapoy na. Pero sige lang sa gihapon, eventually mahambal kita sa katapusan. Life is still beautiful. No? Salamat kayo sa inyo sininga pag-upod. Tubtubwas, sinisaliwat ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo